Salmo 112. Ang kalipay sang maayo nga tawo, dayawa ang Ginoo. Bulahan ang tawo nga nagataho sa Ginoo, nga nagalipay sa pagtuman sa iya sugo. Ang iya kabataan mangin gamhanan sa duta. Ang kaliwat sa maayo nga tawo pagabindisyonan. Ang iya panimalay nagakaayuhan kag manggaranon kag mainuswagon sa walay katapusan. Ang kapawa magasilak sa kadudulman para sa di maayo nga tawo. Para sa maalwan, maluluyon, matarong, bulahan ang tawo nga maalwan sa pagpahulam. Nga nagapadayon, nga wala nagadaya sa iya negosyo. Ang maayo nga tawo, hindi gid mapaslawan. Wala siya nagahadlok sa malain. Ang iya pagtuo malig-o nagsalik sa Ginoo. Wala siya nagapalibog ugon nagakahadlok. Napadud niya nga ang iya kaaway nalutos. Nagahatag siya sing maalwan sa mga nawad-an. Kag ang iya kaayo wala sing katapusan. Maging gamhanan siya kag talahuron. Ang malaot nakakita sining nagatublag nakapangbagrot sa ila mga ngipon. Sa kaakigkag nagakawala ang ila paglaong nadula sing dayon.